Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon PBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Ika-27 na sa bulan sang Abril tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang amat-amat na kitang makarecover na? Until April 30, mga kaaksyon, ginasigahom tanga basi pamanlang nga ma-modified pagkaabot sang May 1 ang sitwasyon naton diri sa palibot sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Kabay unta ha? Kabay-kabay lang, no? Kabay lang unta. Amo nang ginambal nilang kabay pa. Hasta na lang Abril 30. Balo ka kung modified, pag effect sang May, nga bulan mga kaaksyon,
may mga changes na pero hindi full nga pagbago, especially sa transportasyon, pagbukas sang mga balaligyaan diri sa palibot sang syudad. Pero at least may yara nga progress. May yara kita nga hangpon kuntani sa pag-abot sang Mayo 1, 2020. Pero ti kabayon ta, pasalamatan ta sang lubos kag lubos gid ang pagpangamuyo naton nga by May 1 ma-modified kita from enhance, no? Amo lang nang ginapabot sang tanan kay bisan paano lang mga kaksyon mabuhi na ang aton sini nga mga kaksyon sa prangkang istorya kada mo sang nagahuyo-huyo nga iban sad to ginalauman kung tani nga makabaton sang sap pero nahimo sap-sap, no? Ay ho. Kung kaysa daw maugot ka lang maminsar mo pero ti wala ka man choice kay ti ara man sa gyapon ang luwag sa concern agencies ta kag ang prangkang istoryang barangay official sang may partisipasyon sa tagtagan na isang sap. Di kabayon ta, nga matapos-tapos na ni parang bisan pano, amat-amat na ta magkabalik sa normal nga pagpangabuhi. Sige, nopdaray kita sa siningod to. Liwat kita nga magatutok sa COVID-19 kung kamusta ang palibot sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Ang iban sini nakatimo-timo nang iban nagapangita pa sang palanyagahon pagamat-amat lang. Kung mayarang timo-timoon ta sa sining udto mas mayo man kung wala pa ti karon dugay-dugay basi mayara pa man, no? Kamusta nga aton sining nga mga katapos ang Operation Tulong Task Group nga nagapakigupod diri sa aton sining nga pagpangalagad. Pagkaronan ta na mga kaaksyon nga pilata ka mga obligasyon sa mga kaaksyon ta nga lantaw kag ang iban siniti subong adlaw Monday mayara sang sa gihapon ginapatigayon diri sa aton nga pag baligya man sa iban nga mga merkado may mga salakyan man nga nagalabay ilabi ng mga pribado pero pampubliko nga sakyanan niya wala pagid until today diri sa syudad sang Bacolod, no? Mga tricycle, di pasayrong salakyan pero mayara paninguha man bisan paano bla. Isa ka trip, dua ka trip, pasikreto lang, no? Amo nang problema kung kaisang panginyawat lang. Sige lang, matapos-tapos na gid niya. Ang paglaom naton tanan kag ang ginasigahom naton may katapusan gid niya, no? Kabayon ta nga pag-effect na sang May mayara na progress nga maangkon kita mga kaaksyon, no? Di lang sining nila magdula sang paglaom, Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon? Sa gihapon ang Bacolod may 9 ka mga kaso sang COVID-19 kag sa probinsya may 4 mga kaaksyon. Amo nang latest karon, although nga may mga pending pa nga resulta pero tiway pa man napiho. Suspected pa man lang ina mga kaaksyon. So, amo ning aton sining nga hibaloon, tutok lang diri sa pagpangalagad sang aksyon no Radyo Bacolod. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Manghisayod ta sa kabugusan nga probinsya. Anong mga balita mga negrensing si Ferrerso mag-aabot sa probinsya halin sa Manila buwas nga adlaw i-quarantine sa EB Magalona Provincial Healing Center.
Daw Pilatos Lagabilog daw 40 plus bla. Ang Bacolod dia daw mga 50 plus. Lopez Haina Elementary School, Lopez Haina Elementary School ang destinasyon nila. Mga nurses ang Ibi Magalona Healing Center gindugangan pa. Kag COVID-19 suspect cases sa Negros Occidental naglabot sa 38. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, Biolab para sa COVID-19 testing sa Bacolod ginapaabot mangin operasyonal sa Hunyo suno kay Mayor Evilio Lunardia. Kag maki-update karon sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran kung kamusta ang duwa ka mga areas diri sa palibot sang syudad, ang area sang Barangay Villamonte sa Purok Sabis kag Barangay Banago daw kuha na didto kahapon sa area sang Barangay Banago ining mga pamilya sang COVID-19 patient, no? Daw gindala na sa Andres Bonifacio Elementary School. Ginpamtang sila ato na hibaloon karon dugay-dugay mga kaaksyon samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Frontliners sang Silay Provincial Hospital kag pulis nga nadistino sa check-up point sa Circumferential Road, Barangay Bata, naglalisay. Magtimbang abahin, nagpa-record sa Police Station 3. Samtang sa Nukpo naman nga balita, wala man nagauntat ang padayon nga paglapta sang illegal nga droga. Nami ni pang COVID-an ining mga taong ining susamo na ning ginagwanta na sa alos labanan ng iba niya. Sige sa gyapon duso sang ginadobrian nga droga. Way nagid ni sila opisyon na muning nami pangurintihon sang COVID-19, no? 275,000 nga balor sang ginapatian Shabu nadakpan sang Silay City PNP sa 3 ka separado nga buy-bust operation. Samtang sa balita naman sa special assignment sa balita ni Aksyon Artay Hopon supply isang bugas o kung supply nga bugas ang NFA para sa dugang request sang mga LGUs para sa Negros kag Bacolod, may kakulangan suno sa manager sang probinsya. Samtang sa balita sa patrol, ibaloon tagaron kundin siyang area. Ang pag-insindi ko daw bata, isa sa mga lugar sang may amelioration sa sining adlaw. Ibaloon tada karon kag Ruli Leon Action Alvin Graba ang area sang Barangay Bata. Sa balita nasyonal sa News Center upod kay Action Dorel Cabato, masobra 2 milyones ka mga trabahante nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Kag kalakip man ang DOH nakaalerto sa posible pagdamo sang kaso sang dengue sa Pilipinas. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:19 nga oras diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan. Sige sa mga kaaksyon ta, dugay-dugay sa liadahon ta mga balita, samtang ang aton sining mga kaaksyon nga pakigupod na baya Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Pamati lang kag ipadala lang mga mensahe ninyo basta hindi lang tama gid kalawig kaya tagan tanay talupangod karon mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod kag sa aton sining website sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Importante i-like ang aton sining program kag tutok lang via Facebook Live. Kay hibaloon ta dugay-dugay ang mga reports ang aton sining mga action reporters. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling.
Ayos sa dili lamang madugay sa iluwantang mga report sa aton sining mga action reporters, but antes sina mahatag tanay pila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulingki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:27 na 11:27 na mga kaaksyon. Sige, tutok na sa aton sining balitaan kay suguran ta na ang pagdala sa mga balita sa inyo sinitag sa ka mga igtalupangod karon nga udto sa tanga nagapaliwaliwa panghalos kalabanan nagapangita pa sang dalaplion sining nila. Ayo, amo gid na. Dali na lang, gamay na gid lang nga pag-antos, no? O galion ta na yung pagtumar sang DTX 500 capsule kay ang DTX 500 capsule ang may 3 ka anti-diabetic properties sa muni siyang charantin nga nagapanubos ang glucose bisin nga nagakontrol sang imo sining nga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 capsule ang aton sinitumaron matagadlaw para sa ikayong lawas ta babakal na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadto antang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato, masobra 2 milyones ka mga trabahante na dulaan sang trabaho bagod sang COVID-19 pandemic. Kag DOH nakalerto sa posible pagdamo sang kaso sang dinggi naman ho sa Pilipinas. Ba, amo gining pinaka mabudlay gid sa tanan kung magdululungan sila. Way patamong pawan sa COVID-19 ni dinggi na naman. Pero ginaprepara na sang DOH karona. Plus ang pinaka-latest nga record sang COVID-19 patient sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, good morning. Yes, Action Rex, good morning. Kag sa aton yung mga ka-aksyon, balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Naglambot na sa karon sa masobra 2 milyones ka mga trabahante ang nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod sa Department of Labor and Employment o Condole, ang mga apektado nga trabahante ang naglabot na sa karon sa 2,033,362. Sila ang alunsay gikan sa 79,271 ka mga establishment o kung establishmento nga napilitan nga maguntat sa nga operasyon subong nga pandemic.
Sa kabilugan, mayara sang 1.4 milyones ka mga trabahante nga apektado sang temporary closure sa mga negosyo, samtang 687 mil naman ang nabuhina ng ilaya nga income o konsweldo bangod sa alternatibo nga work arrangements ng ilaman nga kompanya. Pinakamadamo nga apektado sunod diri sa dole nga mga trabahante Action Rex amo ang National Capital Region o konang NCR. Samtang, kapin 90 mil naman ka mga overseas Filipino workers o kon OFW ang sa karon nadulaan sang trabaho bangod sa gihapon sini nga COVID-19 pandemic sa nagkalain-lain man nga lugar sa bugos nga kalibutan. Sa report sa nga Philippine Overseas Labor Offices, 89,436 ka mga OFWs na ang nadulaan sa nga trabaho o kon wala nagasweldo. Sunod naman sa dole, masobra 200,000 ka mga OFWs naman ang nagpangayo sa ila sang cash assistance pinaagi sa programa nga AKAP. Te mas mataas ini ikomparar sa target nga 150,000 lang ka mga OFWs ang ila kung tani obligan paagi man sining programa nga AKAP. Naibaluan, mayara sang kapin 1.5 bilyones pesos nga budget sa COVID-19 adjustment measures nga ginpain ang dole. Samtang ang OFW ang target manhatagan sang 10,000 pesos kada isa nga bulig pinansyal. Sa iban nga balita nasyonal, nakaalerto sa karon ang Department of Health o kun DOH sa posible nga pagdata o kun pagdamo sang kaso sang dengue diri sa pungsod Pilipinas. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, siguruhon sa nga DOH nga hindi ini makadugang sa problema sa mga hospital sa pungsod ang mga kaso sa nga dengue. Sunod pa kaya Verhiere nga mayaraman sa nga COVID-19 referral hospitals para naman niya sa mga COVID-19 patients. Te padayon man ang pagpakiangot sang DOH sa mga local government units agod abisuhan ang maini nga siguruhon man nga magapadayon sa gihapon ang healthcare system para sa iba naman nga pagserbisyo. Te ginapaabot nga magapadayon angot sinig nga paabot nga magapadayon ang pagnubo man sang kaso sang dengue diri sa Pilipinas. Naibaluan sa tong Disyembre 22 tubtub 31 naka-record lamang sa 815 ka kaso sang dengue ang DOH, mas manubo ini sang 87% ikumpara sa kaangay man nga petsa sadto naman yang 2018. Samtang ma-update lang ko Action Rex sa world record sa COVID-19. Sa karon ang infected sa bugos nga kalibutan bangod sining COVID-19 ang naglambot na sa 2,994,958. Ang mga nagkalamatay naglambot naman sa 206,997 o kung 206,997. Ang mga naka-recover 878,923. Diri sa Pilipinas, ang cases naton diri 7,579. Ang nagkalamatay, naglambot sa 501 o kon 501. Kagamang naka-recover 862. Mayo kay mas labaw ang naka-recover sang sa na-record nga mga nagkalamatay. Diri sa Western Visayas, 62 na ang kaso diri, 4 ang bag-o. Sa Bacolod, 9 isa ang bag-o. Kag sa Negros Occidental, 4 ka mga kaso Action Rex sang COVID-19. Pero may mga pending patanong nga palabuton nga resulta Action Rex. Yes, Action Rex may ara pa. So kabay pa pray talaga negative. Kabay pa taning nga way na way na dugang hasta sa Abril 30 kag tubtub sa masunod nga mga inadlaw mag 0-0 na Black Doors. Oo, labi pa daan galapit ng April 30 Action Rex. Oh, nahan. Kabay pa ma-GCQ na kita diri no, galing kay wala pa sang decision. Way pa. Kung ano gid ang within sining nga mga inadlaw guro ini nga semana mabalag ang decision sang city kag probinsya ta. Kay Actually may meeting galing mga mayor subong sa probinsya mo. Yes, correct. Ongoing subong Action Rex ilang pagpagigsugilanon kay Governor Lacson. Sige. Ilang ganitong bugos nga Pilipinas to? Sa Pilipinas Action Rex 7,000. As of kahapon pa na yes, 4 o'clock. As of kahapon. Kay every 4 p.m. sila ga-update Action Rex. 7,579.
Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon Dorel Cabato, balita gikan dra sa aton siningan News Center sang Aksyon Radio Bacolod karon by 3 o'clock mayara sang teleconference naman ang aton gobernador sang probinsya kag diriman sa syudad no sang Bacolod kag Kalakipman. By 4 o'clock ang aton sining pinaka-latest nga report gikan sa DOH. Sa munang balantayan ta kada adlaw parte sa sining COVID-19 patient. Way gini ka sabat ning barangay kapitan nga si Arlo Aplascane sang barangay ano ni nga barangay man Bagunawa dira sa Banwa sang San Enrique. Kapitan, basi ko kuan kada, basi kung magka-tiyempo ka, hulaton kong tawag sa imo, Kapitan Arlo Aplasca, sang barangay Bagunawa, angot sa sining reklamo sang isa ka may diferensya sa paminsaron nga babayi ho. Matapos nga sadtong, I think daw Sabado bla ini mo, nagreklamo diri sa Action Radio, ining si Ronilo Magallanes Fernandez. Matapos nga ginaligar ging kastigo ni barangay Kapitan Arlo Aplasca ang iya 27 anyos nga utod nga babayi ho manghudya nga may diferensya sa paminsaron dira mismo sa barangay Bagunawa, Banwa sang San Enrique. Basi si Kapitan da makuhit ninyo. Bisan sako si Kapitan, liuga gid ninyo abi kay daway ta kakita sang number ni Kapitan Aplasca. Anong salian ni Kapanago kay ang report dire suno niya sa kay Fernandez nga utod sining biktima las 11:40 sang gabi sadtong Abril 24 that was sa Biyernes. Sa nakita ni punong barangay Arlo Aplasca nga ginaligar na kainom ginaligar na kainom sang makahulubog nga ilimnon nga may curfew pa, may liquor ban pa, may inom pa. Do hindi man gugani magpati ni Kapitan mo. Basi ko nagamonitor si Kapitan bukas din ng 2 ka linya sa Action Radio Bacolod, no? Kapitan Arlo Aplasca, basi ko nagamonitor kada ka sa mga kasimaryo mo da sa barangay Bagunawa. Kay balugid ko nga gamonitor no da sila. Diyog ta paring diri sang telepono namon ho. 2 ka linya namon 4343861 kag 7081237. Bukas na kam. Pwede kagid ka paalimton sang imong aside. Kaya alin pa ni sang Friday, nagsabado, nagdomingo, wala kagid diya imo kabutwa, Kapitan. Pagrubutwa man kay basi kung pagbutwa mo bla may salimao man gihapon ang utok mo, no? Kapitan Arlo Aplasca, basi ko nagamonitor da palihog ta palimton da. Kay luyagid ko mamati sang sabat mo. Ito sa aligasyon dre nga ginaligar, nakainom ini sa makahulubog nga ilimnon, ang iya mangod nagahigda lang sa kilid sang dalan mo. Pero pitik sintas, pinukaw man niya ni Kapitan niya, bangon da. Bangon da. Kag dito ginhamakan, ginkastigo in short Abot kung si Kapitan Aplasca gid maning pangamot sini kung nakastiguan kay pro makita mo man sa hitsura sang sining biktima ho nga tulo ang dugo pa sa dawong sining kag naghilibion pauli sa ila sining nga puluyan. Ang biktima nakaangkon sang bukol sa ulo, dugo pang babay ani kag nagapangluya pa. Ara sa awabi ko kun ara si Kapitan, ha? Picture? Arada? O, pwede man lang. Oy, ikaw lang da, Action. Sabi ko kung sikap ng istorya ni Action Indreo. Amo ng aligasyon, no? Aligasyon pa man lang ni Kapa. Basi kung may chimpo ka na, pwede ka di katawag ho. Tawag na di Black Cap. Para mag-istoryahan na kita. Kay malumang ko nga ang kapitan ni perte maning panagadsad yan sa sitwasyon mo. Suno sa utod nga si Fernandez, may mga bes nga nakagwa
ang iya sining manghod nga hindi nila mamonitor. Pero nakibot na lamang sila nga naibalawaan nga gindangatan, nga ang gindangatan sang biktima Ti kung taga-dra man lang siya sa Bagunawa, ti klaro man ni kapitan nga may diferensya sa paminsaron. Ti gin kuanan niya to tani, gin palugpayan na to sa mga tao ya, ops, idulong na ang natungdan. Kay parang bisan paano ka pauli na sila nga puluyan, di nasali ka lagaw-lagaw dre. Di karon mga kaaksyon ang ginhimo sang pamilya Fernandez ang insidente ti porsigido gid nga magpasaka sang kaso. Ti amo man lang nang isabat ni kapitan gyapon, aplas ka. Balaan ko na yung sabat niya magpasaka ka buto kaso, pasaka ka mo, pero hindi naman insakto na. Ngay limuon mo kapitan Arlo aplas ka. Kung ginpatupan mo, hindi kita pwede. Kag dapat sabat ka, sang dapat nga slabton mo inugay sali ka pabungol dira kap. Hindi magpabungol kap kay malukong nagapamati kagid subong. Sa aton sini nga pagpangalagad. Ti gintinguan pa ni sang Aksyon Radio nga matawgan si kapitan ni sa cellphone niya pero wala nagasabat. May number da siya to. Basi kung may number da siya pa ringabi siya Action Hands kay antes si Aksyon Alvin Graba magsalyada sang informasyon paringan tabi ang cellphone ni Kapitan na Plaska kung mayara da sang number Action Hands kay gintinguan isang Sabado actually sa Action Firing Line nga mapasabat ini kung wala sa gana iya magsabat ay nanong iyang himuon sinis kabuhi iya katahom gali sang iyang kuan nga kinaiya kay ambot ko na niyang iyang kuan sitwasyon ara aksyon dyan may ara kada number niya abi pa kuan abis kapitan bi daligid lang kay Action Alvin daligid lang kay tinguan ta ni si kapitan ho kung anong masabat ni kapitan do man lang kabutang kapitan mo i-secure ikaw o kung i-secure ikaw kay Kapitan Arlo Aplaska lihog tabi da kapitan dali lang kay tinguan tani nga mapasabat si Kapitan Arlo Aplaska kay ti isang Sabado pa ni siya Biyernes pa lang actually ginkontak na ni siya pagka Sabado ginkontak man siya gyapon pero wala sa gyapon gasabat ay nanong cellphone nga garing lang nga garing basi kon sako lang si Kapitan Aplaska sang tiyempo sina sige pakarunan ko lang na mga kaaksyon kung makatigayo na si Barangay Kapitan Aplaska pero i-check tanay si Aksyon Alvin Graba sa linya mga kaaksyon yari si Aksyon Alvin Graba din siya nga area Barangay Bata tagtaganay ta sang SAP Subonga. We have Action Alvin Graba, Action Alvin. Action Rex Subong Sini ang patrolya rin diri sa area sang Marapara area no sa Purok Marapara Barangay Bata. Okay. Sa tagtaganay na ni Action Rex. Adra na sa Marapara ginbutang? Ari mismo sa Marapara ginbutang. Ina bangod kay may gym diri Action Rex sarang ma-entertain ang pila ka mga pumuluyo diri sa Barangay Bata on the D-Day. No? Actually, second day sa paghatag. Radang gym gali dampi? Yes, sir. Sa Marapara? Oo. Pero antes ka kasulod sa Gym Action Rex, mapila ka di isa ka street before ka makasulod sa gym. Okay. Medyo nami lang diri Action Rex nakitan ko ang social distancing. Sagwa pa lang ni Action Rex makita nimo sa aton sining Facebook Live. Medyo kung lang taon ta laba ang pila more or less labot mga 200 metros 200 meters ang kalayuon going sa gym. Ina bangod ang social distancing Action Rex ginapatuman although ang iban diri may mga payong ang iban diri nga pasilong sa puno sang kahoy kasi medyo nami man nga lugar pero sa Piag sini nga medyo mainit ang panahon. Now, antes ka kasulod sang Gym Action Rex kay by numbers kung pilang available nga bangko sa waiting area kasulod sa gym amo
amo man ang numero sang ila sinang ginapasulod. Kangay subong sini Action Rex nga may anom ang ginpasulod pero ang system nga mahugas ikaw sang kamot kung makasulod ka, and at the same time ma-spray sang alcohol sa aton sini nga mga kauturan. After sini nga maka-spray ka sang alcohol, rekta ka na dito sa available nga bangko, more or less mga 15 ni Action Rex. Nga mga bangko ang imo sining diri ka sa mapungkuhan ay for the meantime samtang nagahulat ka sang imo turno pasulod naman sa sulod sang gym. Mayo lang diri Action Rex kay kuan subong nang sa puno bala idalom sang puno sang sambag. Sa hindi ni sa idalom sang puno sang kahoy nga lawaan, kundi kahoy sang sambag. Diriya nga after ding makasulod ang mga pumuluyo sa gym, at diri sila anay for the meantime para maka-relax, pero diriya this time bantay sarado sa mga gwardiya at ang mga barangay tanod, ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 3. Number 3? Yes, sir. Police number 3, hindi police number 6? Police station number 3. Oo. Kay Barangay Bata, kay ang Barangay Bata. Ang makita to ni sa antes ni sang daw ginbutang nila nga baral, amo nang gahilira pa? Yes, Action Rex. Ang hindi nagahilera pa, more or less mga 15 ni sila mo gapungko antes makasulod sa gym. Kung makitan man nato, daw organisado man sila Action Rex the way. Kay antes ka makasulod, gina-organize nila pagpasulod. Pungko ka na sa guwaan sa dalong sining pulo sang sambag. Then after this, sulod ka sa gym. Ang sa gym naman, Action Rex, sa pinaka-main entrance, may ginagwardyahan man, magluwa sa mga kapulisan, of course, ang barangay tanod, plus diri na mismo Action Rex, may araman sa gihapon nga waiting area. Sa waiting area naman diri Action Rex, diri na para makasulod ikaw sa mga miyembro sang DSWD. Iga-assess, interviewon sa liwat, ang system diri, no? Then after nga interviewon Action Rex, kay man pasunod mo ang pag-interview diri. Then after sang pag-interview, may nag-assist man nga mga barangay tanod. Dali lang kay na utod ka, Action Alvin Graba, direkta sa Barangay Bata Gym, no? Nag-report si Action Alvin Graba, parte sa sining Tagtaganay. As of this broadcast time, sige pang linyahaday dira sa Barangay Bata Gym. Pero i-check tabi kung pila nang naakomodar sang mga DSWD, mga personnel sang Barangay Bata, pila na mga tao dirang naakomodar kay taga pulo-pulo ang report nga ginapasulod sa gym. Ara na si Action Alvin Graba. Action Alvin? Alright, Action Rex, ang naakomodar na diri as initial, madamo naman, more than mga 3 to 400 kay 1,000 plus ang subong adlaw nga igahatag o pagatagaan sa social amelioration program. O kung napundo pila itong alatagan ka na Action Alvin? More than 1,000 kay isang Saturday mga 1,500 mo, and subong adlaw more than 1,000 para sa, I believe, mga 4 o kung 5 ka purok. Nalakip na diri ang purok sawmill. And after this... Bali, 2,000 to? Sang nagligat is 1,500. Sang saan pa na sila nagsugod daw? Sang Sabado. Sang Sabado pa? Yes, sir. Sang Sabado pa nagsugod. Pipila na subong kabilugan da? Ang kabilugan diri Action Rex na mo maling nga tao manggoton tabali si Kagawad Jose Alarcon, no? Joel si Kagawad Roel Alarcon, kay si punong barangay si Kagawad kay si Kapitan Abaring, si Lito Abaring, may gingkatuan importante sa barangay hall. That is why ang available subong si Kagawad Alarcon. Anyway, sir, sa kabilugan pila gani ang inyo tagaan, sir, sining social amelioration program?
may umaga sa Tandanhong na binigay sa Barangay Bata. Ang amon din nga sa amelioration, mga 5,261 plus pala, something. So, 5,261 plus. Ngayon, hindi ko makuha ng exact nga number, basta more than 5,000. More than 5,000 Action Rex, no? Pero sa karon sa Kapilugan, sir, may pila na kalibo ang natagaan na ninyo, sir? Sa una, sang Sabado, April 25, mga nakatag kami sa Anom Kapurok, mga 1,500. Mga pumuloyo namon ang nataga na. Subong adlaw, sir, pila ang... Adlaw, Ang April kapon 27, niya? Wise na kapon Domingo? Mga one by the way, kapon, may ara ka mo, why? Wala kami payout Ah, why? kaya sila lockdown kita. Mm. So, ang Ah, okay. ikadwa subong Lunes, April 27, mga 1,032 mga pumuloyo naman ang natagal. Ang angkon purok diri sa Barangay Bata is 22 ka purok. Oh, pero subong adlaw, pila ka purok ang tagaan? Ali 3 ka purok, Somel 3, kag Tunay kag Pine Tree sa hapon. Sa subong agad, bali 2 ka purok. Somel 3, kag Tunay. Pero karon sa hapon, Pine Tree. purok pine tree Purok naman. Pine Tree naman. So, para, sir, subong nga adlaw, may estimate mo, pila na ang natagaan as of this time? So kung estimate nun ta, mga laga na gid mga 2,000 malapit na mattress mill. Paano ka na nilaglaw? 2 ka adlaw. So, para, sir, may problema ka mo na-encounter? Mera kung bisa pero minimal lang pag start pala sang payout, mera kung bisa nga dinaguso pero after nga ma-instructional na sila, nakaka-smoke naman lang, kadasig naman lang kay na. Ano mga reklamo yan? Mga reklamo ang isang ibayari di ganing migo manamon nga isang iyang panadula pero ako nagapati nga basi ara lang nag-transfer lang sa iban nga mga purok. Anong busing ganun na dula iyang ngalan? Ang iya bilang nga pagpirma isang amelioration instead nga sa purok tunay siya nagkadto sa iban. Kaya mo na isa nga sa mga nagareklamo nga nawala ang ilang pan. Pero ako nagapati nga basi ara lang sa iban nga mga purok. Sir, may nakitan ko diri, sir, kay diri sa imo pwesto, may mga computer, kag may ara ka mo printer. Ano ni, sir, ang inisang kwan ang mga wala pala sang valid ID pwede na lang namon matagaan certification kay amo man na ang mando sa amon sang DSWD kag amo na instruction man ikap nga ang mga tawo nga nagakulang ang ilang valid ID pwede na lang sa certification para madatig ang aton nga paghatag sa kinanglanon sang pumuloyo. gina-honor man, sir? Gina-honor man kay sa ilaman instruction sang DSWD. So far, amo ni sir, ang pila nila diri kay barangay secretary. So si secretary na. Secretary, amo na instruction man ni Kap sa iya. Okay. Pero sa karon, sir, by the way, pila ka adlaw kamo panagtag ning social amelioration program? Well, according sa sang City Treasurer's Office, so ang sa pasimana kadua. So meaning kung sa Monday, sa Sabado naman. Sabado naman ang amon schedule diri until May 2 pa kami. May 2 pa ang last namon nga payout. Okay. Si Kagawad, ano first name kaliwat Kagawad Alarcon? Kagawad Ruel Alarcon ng Barangay Bata. Si Kagawad Harvey Apinan, kagamon Barangay Secretary. Okay. Sige, Kagawad, no? Thank you, Gid. Action Rex. Tay mga pila na sa duha kadlaws from Sabado, mga 1,000 plus. Subong mga pilang akomodahon nila ganito? Pilang akomodahon nyo, subong, sir? Nga adlaw? Sa ining adlaw, mga 1,032. 1,032 sining adlaw. Oo, kang Sabado. Ang Sabado, mga 1,501. Ati mga 1,000, mga 2,532. Yes, Muna. Action Rex. Amo na sa 2,532. Dako-dako pagaligawang ila sining kuanon kay 5,000 plus tong ilang mga beneficiaries da. Oh, medyo dako-dako pa ni. Hasta pa ni sanong estimate nila? Mga sanong pa ning estimate nyo? Kaya nga mo din nga schedule until May 2 pa. May mga so far mga walo pa mga until Sabado pa. Ako sining adlaw. Pero may ara pa kami mga 14 pa.
14 ba? Kapurok. Oh. Kapurok? 14 kapurok, panagtaga ni the following day or... Kabalo na ng 14 kapurok ng mga beneficiaryo? Oo, ang payout naman another nga. Kabalo na ng 14 kapurok ang ila schedule? Kung matapos na ni ang pag-imo sang payroll nga dito sa DSWD, ginapabalo na yun before sang nga pangatagay kung ano nga purok. Kami corresponding na schedule kag time. Pero why sila ginapaybalo, Action Alvin, nga amo ka muning adlaw? Why sila ginapaybalo? Wala ninyo ginapaybalo kung amo kamo ni nga adlaw makadto sa gym? Kung mabala na namon nga makuha na to namon ang payroll dito sa DSWD, pinapabalo namon sa mga purok president sa aga nga amo na nga makadto kamo amo ni nga oras, amo ni nga purok amo ni nga oras. Matamat lang, hindi lang kita magdinamo-damo kay gina-observe dapat gina matamat sila By the way, sir, gina-obserbaran ko ni kagina pa kung bala may mga pangalan ang ining mga beneficiaryo antes magsulod or kabalo na sila nga makabaton sila. Kalabanan gid may ara gid nga may mga ngalan kabalo na gid sila kay dalaman na nila ang ilang original nga form. Okay, o ara naman sa ila, meaning nga ara na ang ilang ngalan. Once mamatag na sa ila. Kaya hindi mo nakagatag kung wala sa payroll ang ilang ngalan. Anong ginalauman mo sa mga makabaton sinisubong sang ila siningasap? Well, ang advice ko tani sa barangay council, nga gamiton sa gidang kwarta, no? Hindi sa gid paguyangan ang ginatag ng gobyerno sa aton. No, kami nagayo sa pumuluyo nga halungan ang kwartang ginatag sa gobyerno, ibakal naton sa insakto, likawan ang bakal panahurda sa panahor o sa nubada nga mga bagay. Ang importante gid baklon gid sang pasulod sang balay hanggang kwarta nga ilan na bato dalin sa gobyerno. Amo nang amon ginakuan sa pumuluyo. Hindi sila, sir, puro the poorest of the poor na sila, sir? Or may araman iba may kasara? Kalabanan gid pigado ang naton na tagan dire sa barangay. May araman nga may araman nga ni abroad galing kay di lockdown man subong kag nagakasanto man sila sa guidelines naton sang iyang DSWD. Salamat ha. Salamat. Action Rex si Kagawad Alarcon and subong sini available naman diri ang pila ka mga bangko naman para sa ato sini nga mga makabaton. Ano kanining subong adlaw nga skid nila ano nga mga purok ni? Ang purok sawmill tres, purok pine tree kag ang purok tunay. Bali tatlo? Tatlo ka purok Action Rex. So pagkatapos interview sang mga katapos ang DSSP, ang ini nga mga makabaton karon nga adlaw sang social amelioration program. And diri na Action Rex matubang sila sa stage. Sa stage Action Rex may ara tatlo ka mga cashier nga amo ang magahatag sang mga makabig sa bala Action Rex sa mga pundo para sa mga pumuluyo. And then sa kilid sini diri man magkuha sang pictures, no? Diri sila makuha sang pictures sa kilid sang gym kag malakat Action Rex sa piyak naman nga alagyan, no? Kay may exist man sila diri personal pero i-try naton sa Gwa Action Rex, no? Kay sugataon na lang naton sila diri sa Sagwa kung ano man ang plano sang pila naton nga mga kauturan. Ano ganit ang mga skid direction Alvin? Kamagan Action Rex. Anong mga schedule talaga ng mga barangay? Subong kayo may nagapamangkot dengan dumanan kung nagagman silingan, no? Yes, Action Rex, no? May ara Pahanukoy, Barangay 40, may Handumanan. May handumanan man subong schedule? Sa aton nga nakita naton to kagin Action Rex, pero i-check naton, i-double check naton ang handumanan, pero ang isa sa nakita naton is Barangay 40 and Barangay Pahanukoy. Pahanukoy, dalaman subong adlaw? Yes, sir. Ang subong adlaw, Barangay Bata, continuous, Barangay 40, Barangay Mandalagan, yes, Action Rex, continuous guro ni Barangay Stefania, continuous man ni kay Sinsano pa ni, Barangay Singkang, kag Barangay Villamonte. Amo lang scheduled for today. Yes, Action Rex. Ang Handumanan, Panukoy, Vista Alegre, Alihes, ginasugdana. Subong man nga adlaw. Di mayugit, no? Handumanan, Panukoy, Vista Alegre, Alihes. Why ding man silingan?
Oo, no? Way pagkidya mansilingan. Way mansilingan kag tangob. Oo. Ano tabo sa tangob? Istorya pa siguro, kabalo ka, controversial. Yeah, base kon sa dason pa na. Yes, galing nga wala pa sila, no? Oo. Way pang mansilingan. Mansilingan. Way pang tangob. Tangob. Oo, amo ning mga barangay nga masami kay ginareklamo. Ginareklamo sang? Sa nagtag pagkaon. Oh. Ano pa yan tagtaganay. Pero ang Tony, ambot ko na nung matabo sini serious ang barangay Tangob kag barangay Mansilingan. I don't know kung nakasugod na dira pero sa listahan tadi daw way pa di sila dali lang ginautod ka Action Alvin. Balikan ta si Action Alvin Graba sa area sang Barangay Bata, no? Action Alvin? Yes, Action Rex, no? So, amat-amat naman sa pagwa ang pila nato ni giling mga kauturan lalaki subong. Basi kuno ga ayan pa. Oo, siyempre ano sila inspirado subong. Magkaton tabi si Sir. Sir, nakabaton ka na sir sa imong social administration na fund, sir? Oo, sir. Sila nabaton mo? Customer, sir. Anong plano mo, sir, sa imong nabaton subong? Baka ko na bukas para panimalay ko. Sa pagkaon ko, sa akong mga kabataan, sa akong nasawa. Buti nga na may mga kabataan ka na, sir? Oo. Pila? Dua lang, sir. Dua? Oo. Ano mo gani, sir? Ako siniro ko po, lang ko ng jab-jab lang. Oo, sopisado ka man? Oo. Sige, mayo si sir. Sir, ikaw, sir, anong plano mo sa kwarta nga nabaton mo? Bakal bugas, Bakal oo. Kasi ka kapurok. Sa tunay. Tunay, oo. Bakal bugas ni Action Rex. Si Nanay. Nanay, anong plano mo sa kwarta, Nay? Nabaton mo na kwarta mo? Oo, sir. Bakal ko bugas. Bakal bugas. Amo nang mayo. Bugas tanan ang prioridad Para nga, di madula ang kwarta. Laban Hindi importante. Yung sardinas. Importante may sardinas lang. Oo. Bisa sardinas lang Action Rex, kataluna, no? Importante may bugas importante may bugas. Kay kung wala bugas alang-alang tanang usapon ng sardinas na. 5 kasako baklan mo? 2 kasako. 2 lang kasako kung Action Rex. Good Tigod sila na. Importante may nakita na 2 kasako na ano pa naman. Ang tunga sa sako, padalawat mo na lang. Padalawat man? Baklo na ganito. Dalawat pang imoy, kumbinsiyon mo pang isa pa dalawat, Ang Barangay Singkang Airport, subong man galito. Ate Mayo, Action Rex. Barangay Singkang, subong man, Action Rex, siling ni Red Cart. Thank you so much, Red. Yes. So, Action Rex naman ang sitwasyon diri sa area sang Barangay Bata with Action Ninyo Bugina. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba kag Action Ninyo Bugina dra sa area sang Barangay Bata sining syudad sa Bacolod. Ika-second day nila actually sang Sabado sila nag-start kag subong adlaw tubtob ini sa Sabado May 2 mga kaaksyon ang tagtaganay sang ila sining SAP dira mga kaaksyon. Ti may mga nagbato na sang SAP kag inugdalawat na kuno kabugas to amo nang mayuda. Importante rektagid sa bulugasan ta kag kung mayro sobra tagua kay dugay pa ini. Amakin mo na sa matagadlaw mong likuton. Amak mo paniaga, pamahaw, kag panyapon ang palaligban mo sa dalaplion mo sa sudan, no? Sige at least nakabato ng taga-barangay Bata, kagiban nga mga barangay sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kadtuan tanang balita, gikan sa reaksyon Brian Morden. Balita gikan sa reaksyon na Brian Morden may kangtanan sa 275,000 pesos nga ginapatihan Shabu na dakpan sang Silay City PNP sa 3 kasiparado nga by bust operation. Yari ang kaundan sa report ni Action na Brian Morden. Action, Brian.
Action Rex, ang iba naga-enjoy sa pagbaton sang size meal gikan sa SAP kag 4 piece. Ini sila naga-enjoy man pamaligya sa illegal nga droga galing di malas lang kay ang ila sini nga nabaligyaan mga operatiba na sang sila'y PNP Action Rex, no? Una diri nga nadako pa mo si Rodel Osera, 41 anyos, ginakabi gini siyang high value target na upon HVT kay nakagina ni preso nagligad kag nakagwa lang sa plea bargaining agreement. Ini siya pumuloyo sang Buena Vista Subdivision barangay Ginhalaran sa Uman nga syudad. Nakuha sa iya diri poder amo ning 120,000 pesos na ginapatihan shabu, drug paraphernalias, 500 pesos nga by bust money kag isa ka cellular phone. Action Rex. Dakop man diri si Ramon Lerpido, 53 anyos, nagapuyo naman ini sa purok mangingisda sa Muman nga barangay. 90,000 pesos pa ni ang ginapatihan siya mo nakuha sa iya, 500 pesos nga by bust money, 600 pesos nga ginapatihan binta sang iya sinigabaligya. Kagway man din nakapalagyo sa otoridad si Jolio Jolue Pusainas, 27 anyos, pumuluyo naman ini sa purok Dakutan, Dako, barangay Mambulak sa Muman nga syudad. 75,000 pesos ining nakuha siya sining poder kag 600 pesos man nga o konjag paraphernalias. Action Rex, no? So titlo karon preso na o konpreso na sa Silay City Custodial Facility sang PNP kag mga tumang gini sila sang amo yang kaso sa idalom sang Republic Act 9165. So diri kay Police Major Rolly Pondevilla, dugay na ang ilang sining pag-monitor sini kag apisar nga masako sila sining trabaho nga bilang mga frontliners karon sa sining COVID-19. Likong ihibalo sining nasabit nga mga suspect panayon man ang ilang sining pag-monitor. Pero ginklaro diri ni Pondevilla nga wala sang laboratorio sa Silay City kay man nagakatingalang iban suno sa iyang inang may mga borders man paano nakalusot diri sa syudad sa Silay o kundira ang nasambit iyang mga syabo kag posible nga manakpan gid. So nagapati diri si Pondevilla Action Rex nga masiway pa nakaumpisa ang ECQ sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. May ara na ini sang pundo dira nga na plastar daan kag subong gina-distribute na lang ini sang amo iya nga mga nagabaligya. Action Rex, no? So may pangabay ini siya gilayon sa taga Silay nga untatan nila anay pagbaligya kag paggagamit man pwede wala man untat ang libot sang kapulisan. Sa Bilog Negros Occidental Silay halin nag-umpisa ang ECQ bala. Dodra lang yung simula fruiting nga dinakpanes. Anong sitwasyon sa mga sila? Yes, because actually, ini mga drugista, yung ginagrab man lang opportunity nga we are facing this COVID problem. Pero ay mas nakabalong ang aton man na CJU unit sa Silay City Police Station, continuous man nga ga-monitor sa ila, kaga-surveillance gid para mapigayon sa pagdakop. Actually, sa sinigaling April daw naka-10 bypass operation ko, Action Brian. So 10 sir, mga pila ang naabutan nga balor sa sir, blubanta mo lang. Hindi ko lang ma-estimate mo siya because dalag ko ang aton mga dakop di Action Brian. So ano sir man, padayon ang pagsulod despite sang grabe nga mga control sa mga borders? Actually, hindi man siguro sila may ka-deliver because stricto katama ang atong border control. Posible kasi may before sa ECQ kasi may ari na sa daan bigla na na-deliver kag amo ni subong ang nila ginapalibot sa area. Pero sa aton kapisan man sa aton kapulisan diri sa syudad sa Silay, natigayon na sila po. Pero sir, sure kita nga dira sila sir, wala sang laboratorio sang shabu. Negative kita din, why kita din. Okay, halos ang katapan sa buong galibog siya. At sa next sabunan nga palayag ni Pudamil, balita, gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian Morden kadto ang Bacolod City Government Center, upod gi Aksyon Dale Salazar, Biolab para sa COVID-19 testing sa Bacolod ginapabot nga mangin operational sa Hunyo. Suno kay Mayor Evelio Luradia, kagiban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex gin-announce si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa laging handa network briefing kay nasingaga po si Communication Secretary Martin Andanara nga by June mangin operational na ang Bacolod Biosafety Laboratory Testing Center for SARS-CoV-2 dira sa may Corazon Doctrina, Montelibano Memorial Regional Hospital. Action Rex, no? So sunod diri kay Mayor Bing, ang LGU sa Bacolod ang unang nagpain sang 20 million pesos para pondohana ang ining testing center sang syudad para at least hindi na kinahanglan nga magpadala pa sang swab sample dito sa may Western Visayas Medical Center nga mo ang nagaisahanon nga COVID-19 testing nga laboratory nga ginakredit sang Department of Health Central Office. Ginpahayag diri sang alkalde nga may nabaton silang report. Action Rex nga may pila pa ka mga lugar outside sa Region 6 ang natalana man nga magpadala sang swab sample dito sa may Western Visayas Medical Center. Rason niya sila nga ginalantaw nga possibly madugangan pagid ang pag-delay sa pagginuha sa mga swab test sining mga ginasuspetsuhan kag probable COVID-19. Sa pinakauli nga dato si Mayor Bing, suno sa iya ang Bacolod City may siyam ka makumpirmado nga COVID-19 cases. 5 Action Rex ang naka-recover botlingon nag-negatibo na sa duha ka repeat test no sa COVID-19 test. Duha ka COVID-19 patients ang stable ang kondisyon kag duha naman ang nagtaliwan. Sa kabugusan 386 no ka mga swab test ang nakandak para sa bahin sa Bacolod City. 226 diri ang nagnegatibo kag siyam ang positibo kag mayara pa sang 148 ang pending nga resulta dito sa may DOH Region 6. Alang porsyon sang kalayang ni Bacolod Mayor Bing Leonardia. We have tied up with the regional hospital, DOH, to Dr. June Piron to put up a biolab of our own. And we are budgeting 20 million for that. And in partnership with the regional hospital, hopefully by June, we could have this biolab operational. So if that becomes functional, it means that in a day we could have as much as 400 tests a day. And of course, we believe that testing should come foremost because under circumstances like this, under this kind of problem, testing will be a very major factor in determining what the rest of the actions that we are supposed to do. Action Rex na nabatihan si Mayor Bing Leonardia suno siya tiyang testing ang isa sa mga tikang nga mga guide sa LGU sa Bacolod para mahibaluan kung ano ang mga steps nga dapat nga paghimuon sa pag-response ng COVID-19 crisis. Ang update naton sa COVID-19 patient number 9 sa Bacolod City, 65 years old from Purok Bayanihan, Barangay Banago, ginpahag diri ni punong Barangay Kapitan Mijares nga takna alas 7 sang kagabi, Domingo nga adlaw ila naging lockdown. Action Rex ang area sa Purok Bayanihan na 35 tanan ka mga panimalay ang cover sang 50-meter radius nga lockdown humalin ini sa balay sang nag-positibo sa virus. Action Rex. Sunod diri kay Kapitan Mijares, normal ang sitwasyon para siya nga pag-assess, normal ang situation sa Purok Bayanihan. Bangod siya diri nga paglagtaw. Action Rex, wala man sunod siya nagpanik ang mga residente sang Purok Bayanihan, Barangay Banago. Ginpatahag ni Mijares ng DOH ang mga mag-assess sa lugar pagkatapos ng 14 days ng lockdown. Bangod sila man magahalin ang recommendation kag ang barangay amo gid lamang ang magapatuman kung ano ang posible matabo dira sa Purok Bayanihan. 15 tanan ka mga himata or mayara sa mga exposure sa COVID-19 patient number 9 ang na-trace na sa Bacolod City Health Office sa Bacolod IATF kag subong adlaw ipatigayon Action Rex ang swab
swab test sa ila. Ining 15, rin na sila sa may quarantine facility sa public school dito sa Bacolod City. Samtang ang COVID patient number 9 ang yara naman naka-confine o kung ginsugat dira sa ambulansya sa Pulok Bayanihan pakadto sa Bacolod Queen of Mercy Hospital nga mo ang temporary hospital sa Bacolod City para sa mga COVID-19 cases. Bali, una to siya sa Mercy Hospital, una gid siya nga COVID-19 patient? Correct, Action Rex. Amo ni siya pinakaunang COVID-19 patient sa Bacolod nga gin-refer sa Bacolod Queen of Mercy Hospital kaya ang dito ya sa area sa Purok Sabis nagtaliwan man to ya. Kagang iban Action Rex dati ang iban wala pa yan aprubahan ang Memorandum of Agreement between Bacolod Queen of Mercy kag LGU sa Bacolod ang iban nagpa-admit sa mga pribado nga hospital. Kagang iban nagdira sa may Corazon Octane Monte Libano Memorial Regional Hospital. Gina-explain din ni punong barangay Mijares nga ang barangay amo ang mag-provide sang tanan nga makinahanglanon basic needs sa mga residente sa Purok Bayanihan samtang nagapadayon pa ang lockdown sa sinang area sa sulod sang 14 diyas. Ang mga family sang sining latest nga ikasyam nga COVID-19 din sa iya action din sila? Action Rex sa quarantine facility, isa ka public school din sa may syudad sa Bacolod kay kun madumduman may ginaprubahan nga Memorandum of Agreement ang DepEd Region 6 sa LGU sa Bacolod nga nag-identify sa limatanan ka mga public schools sa Bacolod City. Gamo ni siya ang usaron Action Rex sa bilang quarantine facility kutob sa mga persona nga may ara sang exposure sa COVID-19 patient. Kaging kaso nga madayon ang pagpuli sa mga returning OFW sa syudad. Diri man ni sila Action Rex sa temporarily nga igahaw sa sulod sa 14 days obserbaran ang ilating nga kaugalingon. Bali 5 sa din Action Dale? Hindi naton ma-disclose Action Rex ang specific gid nga public school kundi in sila nabutang pero 5 diri ang gin-agrihan ang MOA between LGU sang syudad sang Bacolod kag sang DepEd Region 6 ay kung madumduman sa area sang Purok Sabes ang mga himatato ni patient number 8 nga nagtaliwan gindalaman sila sa isa ka public school Action Rex sa may syudad sa Bacolod kag gina-provide man ang tanan nila nga mga kinahanglan nun tubtob nga matapos ang lockdown. Ang iyan niya sang Banago ara naman sa isa ka public school? Ara naman Action Rex, ara naman sa isa ka public school diri sa may syudad sa Bacolod. So si City Councilor Renesito Novero ang chair sang Committee on Education. Siya ni Action Rex ang nag-facilitate sa tanan nga quarantine facilities diri sa may syudad sa Bacolod. Kundiin nga lugar ang pinakalapit nga public school nga gina-identify sa Bacolod kahimon quarantine facility dira na sila iga-house temporarily. Pili-pilion Manila nga wala da sang tawo da nga naga-ilistar sa tubang da. Correct Action Rex. Kaya ang explanation diri ka syudad, wala man sang rason para maglagaw ang mga tao bala since under pa kita sa enhanced community quarantine until April 30 Action Rex. So sunod sa mga opisyal, wala man sang rason nga kinala nila magguwa kag may mga bantay man Action Rex 24/7 ining mga public school nga na-identify sang syudad bilang quarantine facility. Kung may lang kunara lang na sa kwarto yung iga-quarantine action na del kay okay lang na pero kung magwa na da kag magpaliwaliwa bla sa may compound lang mismo blaw? Kung sa compound Action Rex wala pa sang problema kay ang kinahanglan man sang sunlight o kon init ang lawas sa mga persona especially ni mga COVID-19 patient kag kutob sa may mga exposure. Nga way na nilaging butang sa mga lugar nga makonsider ta hindi crowded daw. Kaya isa ni gina-consider nga may mga pamalay man na skilled. Ang isa pagid nga ikaduwa ni nga latest subong daw ara man na sa crowded man gyapon Oo. Kaya ang explanation sa Action Rex ni City Administrator M. Ang hindi mo man ma-acquire ang virus kung ang isa ka persona nga possibly infected ang Action Rex may gina-implement nga social distancing since hindi man airborne Action Rex ining COVID-19 virus. So muna na ang pasiguro sa mga city officials nga may arasang nagabantay 24/7 sa tanan nga mga quarantine facility diri sa may syudad sang Bacolod.
Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ato ng drataning nga kung himuon tanang quarantine area ang isa ka eskwelahan wala sang palibot wala sang mga puluyan nga malapit sa among nga lugar. Kay kabudlay kung kay samo ti masiling kita nga hindi airborne ti din tanabi nakwa ang sakit ngina kundi sa hangin nga nagalupad sa aton pakadto sa iyaklo ta. Alang-alang mo na magtuluhaw lang na sa ugsaran tanang balatian nga COVID-19 ngayon Amo na budlay gid kung kaysa no. Tisipon mo na ibutang mo sa crowded area. For example, na-report naman na nagligad Andres Bonifacio ginbutangan dra. Ang pamilya sang Barangay Bata, diri sa may Barangay Villamonte kag sa area sang Barangay Banagod dra man naging punsok. Ting ikaduwang area amo ni ang Lopisay na Elementary School. Barangay 30 o Barangay 31 dira. Ti amo nang lantawon tana kon ay ho. Oy nagidiban nga butangan ni sila ni. Dapat gin pang plastar ni sa mga ligwa nga mga eskwelahan para sigurado bla. Sige matapos ang balita ni Action Dale, kaduan ang balita ni Action na Artay Hupon anay. Pakaronan ko lang si Action Marlon Ninovilla. Supply sang bugas sang NFA para sa dugang request sang mga LGUs para sa Negros kag Bacolod may kakulangan. Suno sa manager sang NFA diri sa probinsya. Yari ang kaundan sang report ni Action Artay Hupon. Action Art. Hindi karon hatagan sang supply nga sufisyente base sa request sang tagsa ka mga LGU diri sa palibot sang probinsya kag sunod sang Bacolod Bagudman sang mahinay nga paggaling sang humay sang NFA nga palamang sa ikaduhang simana Action Rex. Iningi na parayag sang NFA manager na si Josephine Vinos Castillo. Bangod nga ang request na pending sa iya, alos talang nga LGU gusto uluyag na magkuha sang supply sang NFA. Ang Kabankalan City alone, ang gusto nila request 10,000 kasako sang NFA rice. Tisiling diri ni Ma'am Castillo, hindi ini ma-providean 100%. Bangod man na limitado karon ang pag-produce nila na sang bugas sa ginapagaling na humay. In fact, ang ila gani nga supposedly ang iya sa Negros kag Bacolod na supply taas na inimo kay 50,000 na ang una diri nga napadala. Plus nga na sila sa 12% nga acquire nga bugas nga napanagtag sa mga LGU. Kag kung basihan ang ila template sa una, supposedly 4% lamang o 4% lamang sa mga ginabaligya sa mga merkado ang ginasupply sa National Food Authority. So amon ang sistema karon na ginapalibugan sa regional office sa NFA kag diriman sa Bacolod kung paano ini baki-bakion sa mga LGU. Dugang pa ni Castillo na isa pagid nga ginaulat nila ang pagtapos sa galing agod nga dira makalculate sa regional office kay hindi lang Negros kag Bacolod ang mga kuha kundi dito man sa Panay and Iloilo nga mga areas lakip na Guimaras nga nagpadala na sa ila request. Yaring palayag sa NFA manager diri sa Negros Occidental, Josephine Vinos Castillo. LGUs na ito, nagabanantay. Kita mo tawag sila sa mga Kabankalan alone, 10,000 ang gina-request. Hindi kinamon sir mahatagan. Sa ATM, dira nagakuha niya as much as possible. Matagaan sila namon. Pero hindi naman masatisfy ang ilang mga request. So gina-assist lang namon sir kay actually ang amon subong strategy subong as per mandato sa amon administrator nga dapat malimit na lang kami sa 10% participation sir, market participation. Amo lang na subong yang amon actually under normal namon na under normal conditions ang una naga 4% na kanina market participation. Okay. Under normal situation kay
kung i-serve tagi lang bala sir ang poorest of the poor naton, kay tungod subsidize niya bugasan nga ni FEDA, mga 4% lang niya ang amon niya. Ang presensya sa market price sa market, sa merkado is only 4%. Subong sir, gin-increase naman sa 10%, it's because gani isang current situation naton, nga muna may pandemic. So, nag-limit kami sir, subong sa aska up to lang sa 10% kaya mahatagin naman ang tanan niya needs sa mga LGUs naton kay isang bilog na probinsya. Pero actually, nagsuga, nagani kami, umabot na gani kami sa iban, the mga 12 to 15% takal market participation sa subong sir. Ongoing, gihapon diri ang milling, ginari-assess pa sir kung depending sa sir, sa kada sigon, kung pila ang ma-recover sa rice mill, kung pila ang maipon nga inventory, kinari-assess pa namon, kung pila ang mahatag sa aton by month of May sa Negros. So, hindi pa subong namon, din sir, ma-determine, kaya hindi pa namon gid sir, kay dumat manog ika-second week subong sang milling mo. So hindi pa namon gid kung pila ang recovery per day, hindi pa gid namon ma-establish gid kaya daw hindi pa man do nag-start na siya, pero hindi pa namon ma-consider gid siya nga full blast operation. So amon pa na man subong sa instruction ng si director nga i-reassess kung pila ang sa Negros kung pila ang ma-considered sa aton. Malang parayag ni Castillo nga sa rin, isaman karon yung problema nila mo jutay ng mga personel sa mga arosera nga nagagaling bangod man sa minapatuman istriktong community quarantine nga nagpabudlay man sa ilang mga personel nga magpadulong sa sining mga arosera. Ang aksyon na aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City o kung sa Special Assignments and Research Team. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa panumbaliktad, dugay-dugay mga kaaksyon General Community Quarantine. Ang aton sini ginahulat-hulat. Pero may yaring panay sayon diri si Gob Lacson sa palabuton nga Webes Biyernes May 1 no? GCQ na o ECQ pero ginasigahom ta GCQ no? GCQ karon dugay-dugay dalon ni Aksyon Marlon Hinoviyang detalye parte sa siningin pagwa nga statement ni Negros Occidental Governor Eugenio Silacson. General Community Quarantine ipatuman sa probinsya sumugod sa Biyernes. Ang syudad way pa pero lato-laton ta na. Pero Malakay Finance Corporation anay ho. Basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment, or car loan, pension, or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga sanga ini, may mga branches ang Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Way gid si Kapitan Aplaska nimo busy gid siguro sa tagtaganay dira sa San Enrique. Di man ta magsiling ni nga busy si Kapitan Aplaska. Busy sa siguro sa plungkuan niya, pero sa Hatagay siguro do hindi man busy gida. Pwede man lang sa gani katawag di sa ato na. Dawala sa kwan siguro, way sa gana magsabat. Sige kung way sa gana ti sige-sigihon to niya. May lang pag-monitor kay Mary Jane Saludares, kay Pilami Bando Kilio, and Aiko Takatsi, may lang pag-monitor, no?
Action Rex diri sa Japan, airborne na kuno siling sang mga doktor di bisan gani ulan hindi pwede magsulay kay may ara kuno dala nga COVID virus. Kami di tanan may ara kaputi gideya para hindi ka maigo sang ulan. Okay. Aiko Takachi. Kay total drain 5 ko may lang pag-monitor sa Ninas Rosso. Sirado pagyapon ng Ninas Rosta. Sige lang. Kay Mrs. Yadra ni Total Aldrin Limaco. No? Kay Joshua Sagaysay, may lang pag-monitor. Joshua Sagaysay kay Diggs Morino. Monitor lang diri sa Banwa sang Isabela sa Barangay Kamang-Kamang. Thank you so much, Diggs. Kay Girlie Miatong Salazar, kay Paring Ronnie Sidayon Gordon, niya ginaayag pa ang SAP para Pino. Ay, Paring Ronnie Sidayon Gordon. Okay, Philip Lorente, dara sa Barangay Minoyan, Morsia. Kay Zachary Sam, may lang pag-monitor Sanch. Diri sa ginatamyaw ilang monitor la Bindisyo Rico kag Dominic Isparasang BPI Family Gatoslao. Ayos, dagang salamat sa Charizam. Kay Geraldine Regala, may lang pag-monitor kay mama niya kay Jima Regala. Kay Erwin Baguning, no? Erwin Baguning, punta taytay gahulat sang aksyon ninyo kay damo pagahulat sang ilabulig nga wala kabaton sang SAP kay ang iban gaduloble sa isa ka pamilya. Ay ho. Jimmy De La Torre, may lang pag-monitor. And Pearl Salinas, siling ni Pearl Salinas, linya bakal bugas duha kasako para hindi na kamo ma-problema. Sudaan na lang ang pangitaon ninyo. Gani man. Muna dang mayo Biboy Peroy, may lang pag-monitor ni Agata. Salamat gid Biboy Peroy. Kay Andro Juanites, dira sa iya ginamtangan. Kay Andro Juanites. Kay Josel Holiesa Tapos, may lang pag-monitor sa Barangay Mandalagan Distribution. Josel Holiesa Tapos. Kay Helen Berdin, may lang pag-monitor. Regards lang kay Action Hendrea, mambukal ni si Helen Ibanez Berdin. Ayos. May lang pag-monitor, no? And Marilo Bilbar Tanaman, may lang pag-monitor sa Purok Diraho sa Alihis. Kap de la Viga, sang Alihis, lagaw-lagaw man sa kada Purok B. Palagawon mo si Kap de la Viga nga sako pa to sa pag-supervise guro sang tagtaganay sa mga barangays niya. Madam Marilo Villar Tanaman. Trexie Bosillo, may lang pag-monitor sa tangob ginabalasa pa paano makupit ang SAP. Ay, puwerte. Joy Castillo Cordoba, may lang pag-monitor, no? Joy Castillo Cordoba, kay Oscar Malino, may lang pag-monitor kag Manilo Kias, kay Bing Kiana, may lang pag-monitor, and Stewart Libuon Tan, Manjo Arniho, kay Ramsky, Red Card, Jessica Babaylo, may lang pag-monitor Jessica Babaylo, Stewart Libuon Tan, Marites Tanyo, Judith May Kaalem Jersa Articuna, may lang pag-monitor, no? Kay Joy Castillo Cordoba, and John Matiliano, and Leon Quintanilla Osmania, may lang pag-monitor. Ang iban siniguro nagpaidalom na ni. Kay All-N Camatso, may lang pag-monitor. Sa pamilya Camatso, si Bunga kag Herman, dara sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Jimmy De La Torre, may lang pag-monitor. Okay, sa kay Earl James Bucablo, sa Barangay Banago, may lang pag-monitor. And Joshua Sumagaysay, may lang pag-monitor. Kay Ronnie Himino, watching live Wellington, New Zealand. Okay. Kay paring Roel Nawan si Roma, dara sa Libertad, Jocelyn Dress Chicken. Ayos, dagang salamat. Madam Elizabeth Kiatson Sagares, may lang pag-monitor man
Paring dali gid lang kay check to niya na ho sa piyak pagid paring ala na bales may lang nga pag monitor dira sa Purok Masagana, Alihis, no? Olympia Village. Thank you so much paring ala na bales. Kay Inday M sa Malakay Finance. MC, may lang nga pag monitor Inday M sa Malakay Finance Corporation. Ayos, dagang salamat gid, no? And sige, pakaronan ta naman sigurong iba na mahinang kalaban. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Muling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:45 ng aton oras. May lang pag-monitor kay Leo Longno. Kay Leo Longno ga monitor subong si Hian Okiana samtang gasugba. Ay perti mayo na kag sa kay Ayan Boy Armonio. May lang pag-monitor kay Nini Pritzel Tiranti Duran dira sa Morsya. Gapanamyaw lang kay Mama Elsa dira ho kay Chay Elsa sa Purok Barangay Purisima no? Kay Inday Fe, kay Nonoy, kay Filan, kay Tuto Frances kag sa tanan nga mga hinablos ya no? Wilson Tihidor may lang pag-monitor dira sa Purok Bulak kag Ros Caniete Locsin dira sa Purok Fiesta Home Sumag no? May lang pag-monitor. Kay Ridjantan Villalon sa Barangay Purisima, may lang pag-monitor Ridjantan. And kay sino ni? Dali lang, no? Kay dalagan siya, no? Sige, dali lang kay Rafael Libran dira sa syudad sang Kabangkalan. May lang pag-monitor, no? Kauntang balita ni Aksyon Marlon Hinubia, parte sa sining pinakalites nga sitwasyon kag report gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa GCQ ipatuman sa Negros Occidental sumugod sa Biyernes sunod kay Gob Lacson. Pero ti daw mapagwa within siniman nga mga inadlaw si Gob Lacson sang iya sining memorandum. No? Kag mga nagrensing si Ferrers magabot sa provincial din sa Manila buwas nga adlaw iga quarantine sa Banwa sang Ibi Magalona ilabi na sa Provincial Healing Center. Kag mga nurses sa Ibi Magalona Healing Center gindugangan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Reason ako naton ang ginapatigayon nga online conference ni Negros Occidental Governor Eugenio Hosea pong Lacson. Conference pag-example niya sa mga alkalde sa Negros Occidental. Gudtong desisyonan kung bala ano ang ikapatuman nga extension sining community quarantine matapos ang period sining April 14 enhanced community quarantine. Pwede siya lang kasugtan GCQ o General Community Quarantine umpisa sa Mayo 1 pero may ara action rex ang iban nga bagay diri nga wala pa madesisyonan sa bansa nga mass transportation o siya on pagkag i-check pa ni Governor Bong Lacson ayon sa Department of Transportation. Ang paggamit sa quarantine pass wala pa naman ay madesisyonan. Kag posible may dugang in-action rex nga update si Governor Bong Lacson sa ring live conference karon alas 3 media giman sa Facebook sa Provincial Government of Negros Occidental. Ang ining report na pag-abot buwas nga adlaw sang first batch sang ginatawag nga balik probinsya. First batch sang balik probinsya ang mga seafarers nga Negrosanon gin-istorya action rex subong lamang udto si Provincial Incident Commander Dr. Jonathan Lobaton kay nakig-angot subong udto marasurek si Dr. Lobaton kay Office of the Civil Defense Regional Director Mr. Nunez kay manti may sulat na padala kay Nunez mo. Ang provincial government angot sa medyo makakilibot schedule sang pag-abot sa ring first batch sang mga seafarers 58 nagapuli sa outside Bacolod 34 naman ang Bacolod noon. Ang problema dari action rex kay ang sulat ibin padala sa Maritime Industry Authority kon Marina provincial government
na sang Biyernes sang hapon lamang. So, why sang ginatawag nga proper coordination. So, why pa isang confirmation kung bala back to noon o kung hindi sang provincial government yung pag-abot sang first batch sa mga Negros seafarers. Kung basihan tang ilang sa nga schedule, alauna sa mga hapon madipart mabiya sila dito sa may Metro Manila sakay sa Tugo vessels. Napaidalom naman gani ining mga Negrense sa rapid antibody testing sa nga Philippine Coast Guard nga morning lead agency sa coordination man sa nga Bureau of Quarantine. First batch pa lamang inisa, may second batch Paxorex ang schedule maabot nga Webes naman. Balaan ka na karon kung anong final decision sa gobernador ay ilang sa ring COVID-19 update karon sa hapon. Ang problema kung batunon sila Sorex sa probinsya kasi kung hindi na maka-accommodar wala mga quarantine areas sa Negros Occidental kay dito nga daan sa Provincial Healing Center sa Banwas ang Ibi Magaluna may 105 na to tagi na paidalom sa pag-quarantine. So, pila pang nabilin to? Pila pang pwede to? Ang sunod adlaw tapos na ang 14-day mandatory quarantine sa itong unang 35 para mga OFWs. Galing, kay kung basihan ang protocol, kinahanglan Action Rex nga i-test ini sila liwat man nga ipedalom sa 14-day mandatory quarantine. Safety protocols ang dapat sundon Action Rex para nga POI bla. May ikadua pa na nga quarantine, hindi pa makabiya labi na gid nga ang duwa nga nagpositibo. Lakip po sa 35 ka mga OFWs. May test nga himuon, kag ang resulta sang test, hulaton pa. Kung batuno nila ini manug-abot nga mga Negros seafarers, kung Negrense lang api 44, idugang sa 105, himo sa 149. Na Negrense lang, kung ilakip pagid baton, ang 58 ka mga bakulod nun, kasi kung masulubran Action Rex sa capacity sa Provincial Healing Center, kung nasiling na karon sa hapon, pati mahibaloon pa rin, na ano ang final nga desisyon sa nga gobernador kamanti agin na tugyan makita ni Dr. Lubaton kag ni Dr. Kailian kay Governor Bong Lacson kung anong ila sa nga final desisyon may kang tanan sari. O kay nagadamo ang ginapaidalom sa quarantine. Ang provincial government nag-decide nga dugangan ang mga nurses nga magatatap, no? Kasi ang mga nurses kay Ban Action Rex, lakip man sa ginpaidalom sa mandatory quarantine mo. Mga nagtatap pala sa sadto, ginkapig nga mga POIs, kaya nagtatap man sa nagpositibo sa COVID-19. So kung matapos ang 14-day quarantine, may another 14-day quarantine. Pagid kinahanglan sila nga magpangita sa additional pag-unga mga nurses iara sa nga training nga gin napatigayon kung paano magtatapos ang mga tao nga may ara sa mga tao kuhaan sang test angot sa COVID-19. 105 sa Ibi Magaluna sa Mambukal sa 63 ang mga ginapedal mo sa quarantine. Yari si Assistant Provincial Health Officer Dr. Jessica Fama angot sa since April 10, nagbago naman ang classification, kaglain naman ang pagtawag ta sa ila. Ang mga COVID-19 suspect cases. So, ang suspect cases, amo ni siya ang based na sa new classification, hindi ni PUI. So, sa subong, medyo nagsaka-saka gidman ini siya. So, amo ni siya ang trend sang suspect cases naton, sugod sang April 17, gaging sugod ta monitor ang suspect cases. Sa suspect cases Action Rex, kung basihan ta ang record sang provincial government kahapon, April 26, mga 36 siya. Subong sang gincheck naton ang sudad sang Cadiz from 5 kahapon nagdugang isa.
So anom ang suspect patient sa Cadiz City. Tapos ang bago, kahapon 3, nagdugang man isa subong, nag-4 na siya. So dugang 2, 36 plus sa 2, 38 ang suspect cases sa Negros Occidental. Depende ni karon kay as of 12 noon nga record mo ang nagkuha sa interagency task force. Present naman nila karon ang panibago naman nga datos sa karamon sa mga suspect cases sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ang kasunod gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hiadumaya. Wala sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Marlon Hinuvia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Bantayan ninyo by 3 o'clock may latest nga update gikan sa talatapan sang gobernador sang probinsya angot sa sitwasyon sang COVID-19 diri sa palibot sang probinsya. Pagaranan talang ng update pagid sa probinsya. Kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. May kang tanan sa frontliner blasang sila'y provincial hospital kag pulis nga na destino sa check-up points sa Circumferential Road. Barangay Bata naglalisayo magtimbang abahi nagpa-record sa Police Station 3. Di kay nasa aksyon hotline gin palayag sining natungdan nga tagreklamo ang iya sinihibubunot sa pulis nano naman ang sabat sang taga Police Station 3. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Action Rex, Perry Carino Cantong. Dogasag udaw. How's my friend? How's your weekdays, Action Rex? Ati, I'm fine. Oh, good. That's good. I'm fine as refined. You dipurma. You fine as sugar. In other words, you're refined. Ay, kabudlay. No, pero dali na lang Ang ano? Ang katapusan sini. Talawunta. Oo. Lantawunta sa tapos bulan Gani man kado kadafugit. Gani man. So kada mo sa mga development nga nagagwa nga daw kabudlay. Gani anay nagahilapit daw gaguluwa pasla. Gaguluwa pasla kato kabudlay i-cancel, no? Gani. Bo kapay pa nga makancel kita diri, no? Ti ang iban sini ka pangamuyo na nga tama na kay why nagid. Mo gani nati lantawunta niya. Lantawunta lang niya. Korbading niya. Kadamo nagid Why nagid? Hasta na lang katapusan bulan depende ni sa Maywan Proting gobernador may final say pang gobernador Aksyon Eric mo. Monitoring system dito nagabulobisyon na siya Ang ano? Doon nagahinga mo ang akong monitoring system. Ate mo ginakon ginadala mo ko sa COVID, no? Ayun di purma. Lampos ko. Oh, sige. Kaya ako na monitoring doon nagahinga mo siya. Naghinga mo siya. Gin katuan si ko, naging kontakta si Police Captain Richard Parito, bala. Ang FS Station number 3, kaya monitabo kahapon sa hapon sa tungay ni isang nurse nga frontliner nga nadistino sa Provincial Hospital sa Silay. Kagining nadistino man nga frontliners dala sa may quarantine check-up point sa may access road dala sa may border sa Barangay Bata, no? Sa tunga naman ni Police Senior Master Sergeant Raymond Solilapsi. Tikay na sa aksyon hotline action art action restigin presentar ini ang magtimbang bahin ang reklamo sa sining nurse na hindi lang magpakilala nga destino sa ospital provincial sa Silay City kagang ining police Senior Master Sergeant nga si Raymond Solilapsi ang magtimbang bahin kay na gipresentar sa action art kag ginlabot na naton si Police Captain Richard Parito ang hepe sa Police Station number 3 sinunod sa kay Parito da wala gid mariglo ining duha Action Rex, no? Butsingon magtimbang nga bahay nagpa-platter sa Police Station number 3 nagpastar sa ila sini nga mga aligasyon magtimbang nga bahin. Tisiling ni Parito ginarespeto niya ang magtimbang nga bahin kung papasakaay sila kaso ti ila na mala na action Rex. Papunto din ni Parito nga kuntani ang magtimbang nga bahin na magitsindihan na ilang Action Rex, no? Kaya ti siguro dala ini sa kakapoy masang duha ining duha bi ang nurse nga na destino sa Silay Provincial Hospital kati managpogi naman ini kag ining na destino dira nga nagapatigayo sa check-up operation
sa may access road sa may area sa Barangay Bata. Tisiling ni Captain Parito, aksyon na siya kabay pa, nga hindi nililiwat matabo, kayo dapat ang magpasatagsa, magpalapa na si Korea, kag ang isa kag isa, magpasensya na ilang agod nga hindi iniliwat, matabo ang amoni nga mga sasidente kati ang imbulbato dere, lunsay malang ini, mga frontliners. Yes, so kapag pangigyan na masulit iwat to ginabalan na nato ng ato ng mga frontliners, ng mga polis, gina-breaking na sila. Galing kay kaya problema man tayo sa mga hiningala nga nagasulod man nga hindi man bala kabalo hindi daw kung makupiral bala. Nga pala tungod nga nakauniforme sila na sang hospital, tapos yung sa aligasyon man to sa polis naton na tanaw na bala ito tapos tanawang yakani niya ay na bala. Kasi dito sa nagagi sa conferential, ito iuruot pa bala ang iyan ay dito siguro ito nakuha man ng isa. Nga sir nga tungod nga ako ka na, ako na naman kami dito lang na mapag-liner din. So sir, mabiling lang po na sa sir nga dutihan? Yes, maarap sa niya kung na duty sa mga check-up system yung detail mo sila sa ilang traffic check yung mga sa mga checkpoint natin. Sir, sa frontliners, to sir nga taga sila, ikaw nagpapamati, sir, anong mo panugyan siya, kag advice mo siya, sir? Security. Sir, kung napamati naman sumong, so ako man nagpilagan sa pangayon kasi isa sa pulis na na-assign sa akong check-up point. Yung mga na, yung naman kung ano ang lagi na pamangkonsin, yung isang tao na dahil sticker lang sa mataway ng matarong bala para na hindi kami misunderstanding sa mga kapulisan sa checkpoint. Kami nakaintindi kami mga pulis sa inyo kaya talaga magitang mga paglaylas kami kita sa tipisyo. Pero atong season ng wala naman na hindi naman siya sininga naging klase na pulis. Ngayon kay wala siya medyo ay baron mo siya kung makita yan di abuman ang pagtakar na sa pagkakulong nila. Actually, si Police sa Captain Richard Pahelito ang hepe sa Police Station number 3. Ang inyong aksyon sa Bacolod TNP, oras sa balita, oras sa aksyon, Aksyon Eric Magbalong report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa, 2:00 oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. May lang pag-monitor kay John Ray Evangelio. Mayong aga, sir. Ako gali si Eva Marue, taga Bacolod City, sir. Hindi ako katulog, sir, sang paminsar kung paano kapuli ang bana ko nga na-stranded sa Iloilo. Oo, sir, stranded sila, sir. Kadamo to sa ilang nga taga Bacolod ang na-stranded, sir. Kag sa ining simana, nano ining sugpon sining, hindi na magatag ang ila kompanya sang sweldo. Kaluoy lang to sa ila, sir. Wala na sila may ginakaon. Gapangayo kami bulig, sir. Kung paano sila kapauli diri sa Bacolod kay naluoy nagid ko sa bana ko, sir. Kapin pa pag-extend pa dito ang ECQ kabay pang mabuligan. Daw pila na to sila kabilog. Ipakigangot di sa Bacolod, pila na to sila kabilog iha. Liog tabi, i-check na diri kung pila kabilog ni sila. Kaya para may baluan ta. Joseph Pacifico, good noon. Ga-monitor sila sa San Enrique, Jomar, Junard, Christian, Veronica, Kagbebo. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon ha. Standby, manumbalik ang inyo siling palatuntunan pagkatapos lang sila. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Aga pa simbanwa
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Magkulunod kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sa bisan anong kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalangnan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 8 na nga oras. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kay John Ray Evangelio, 22 la kabilog nga nag-obra sa Iloilo sa isa ka kompanya. Daw pabayaan na to sila kuno. Tinag-extend pa ang ila sining i-secure dito sa Iloilo. Sige, ipaabot na lang ni sa mga city officials ta kung anong mayo sini John Ray Evangelio, no?
Kay batchmate Rolando Manzano dira sa Manila, may lang pag-monitor Lando Manzano. Ayos, dagang salamat. And Asusina Sincel, may lang pag-monitor, no? Kay Asusina Sincel, kag kay Fina Yaon, no? May lang pag-monitor. Alang-alang natagaling sa tiyempo diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Salamat skid mga kaaksyon. Bantayan lang mga updates kag sa aton sining Facebook Live kag sa aton sining website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Bantayan lang ninyong mga updates naton dira mga kaaksyon, no? Salamat skid. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon